Sir, dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Fold Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Fold Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500 ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo nga sa masami amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 E3 Bio with Vizio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaas ang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtakna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang upok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Martes, Hulyo 1, 2025. Mga ka-K5, babatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa nga mga FM radio dial. Makitan kag babatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita. Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa normal nga blood pressure, likaw sa aneurysm kag stroke, magtumar na sang DTX 500. The story of the day. The story of the day. Pagbalik sa Pilipinas sa International Criminal Court, suportado sa kalabanan ng mga Filipino, santo sa survey. Balitang lokal. Mga opisyal sa probinsya sang Iloilo, tingog nga nagsumpa. Balitang lokal. Dr. Ramil Uy, ginpasidunggan sang Philippine Coast Guard District Western Visayas. Balitang regional. Sa Bacolod City, lalaki nga nasalaan aswang ginalotang. DTX 500. Lalaki nga libagon magkanta, ginagulot ang liog. Balitang national. Isa kalibo ka pesos nga alawan sa mga estudyante sa pungsod kada bulan, ginadoso sa Kamara. Balitang national. Pilipinas, 15 pa katuig kag makaproduce ang langis kag gas suno sa gobyerno. Balitang international. Israel ginpabaskog ang pagbomba sa Gaza antes ang paghambalanay sa White House tuhoy sa ceasefire. Balitang negosyo. Presyo sang produktong petrolyo nagnubo. Balitang sports. Sa Philippine Basketball Association, Barangay Ginebra, abanse na sa Serie kontra sa Beermen sa PBA Semifinals. Balitang entertainment. Asawa sang Ilonggo basketball player Kiefer Ravena nga si Diana Maki na hulugan. Balitang Extra Special. Negosante nga Pakistani sa Starbucks. Ginpaboran sang korte matapos kinkasuhan sang kilalang coffee shop sa kalibutan, Starbucks, sa pagsunod sa ila logo. Rambal sang tag-iya niya may bungo takon. Kasuhan nyo takon, lain niyang logo ko kay may bungo takon. Iba talaga si Mr. Suabe. Las 6:14 na sa aga, Sir Glenn Diaz, Pamilya Diaz sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara, Sir Dan Lapata Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Ma'am Terry Grace Calvo, and Sir Alan Calvo sa Maribuyong, Dueñas, Iloilo, Sir Arnold Sikat Gutierrez, Ma'am Remia Panes, Ma'am Aisha Ahmad, Abi Pangapina, DTX Coffee Mix, Ma'am Ludi Gulilaw, Lalay and Romar Eatery sa stoplight sa Sambag Highway Haro, sa Tubang Sang City Hardware, si Romar Datoon, DTX sa Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Balitang national.
Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Pabor ang majority sa mga Filipino nga magbalik ang Pilipinas sa International Criminal Court o kon ICC sunod sa results ng Okta Research Survey. Base sa tugon ng Masa Nationwide Survey nga giniwat sa Abril 20 to 24, 2025, nagapakita nga 57% sa mga Filipino ang luyag nga magbalik ang Pilipinas sa ICC, samtang 37% ang nagapamatok sa tikang kag 6% naman ang undecided. Mabaskog sa tanan nga riyon sa pungsod ang mga nagpahayag sang suporta nga magbalik ang Pilipinas sa ICC. Napakita sa survey nga 60% sang respondents gikan sa Metro Manila, Luzon kag Visayas ang nagpabor sa tikang, samtang sa Mindanao 30% lamang ang pabor kag 66% ang nagapamatok. Nasa 15 na sa aga, subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid lang sang Robinson's Place, Haro, alas 8 sa aga, tubtub las 5 sa hapon, bukas sa pagserbisyo sa imo. Kada Domingo, may libre nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miag-Aw Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miag-Aw, Iloilo. Sa Pasig kag sa Kalinog, kada Lunes kag kada Huwebes. Halong sa peke nga DTX 500 kag nalibod sa kabarangayan. Magbakal direkta sa product centers ug masiguro nga original. Las 6:10 is na sa aga. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang Mighty C. Gusto mga healthy, mag Mighty C. Mga opisyal sa probinsya sang Iloilo, tingob nga nagsumpa. K5 Alex sa report. Tingob nga nagsumpa ang mga opisyales ng Iloilo Province nga ginhiwat sa isa ka hotel sa syudad sa Iloilo sa diin nagtipon ang mga alkalde kag vice-alkalde sa 43 tanan ka mga local government units sa probinsya sang Iloilo nga nagdalaog sa ginhiwat nga 2025 midterm elections. Ang oath-taking ceremony ang ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ni Vice Governor Natalie Ann Debuque. Nangin dinapit man nga bisita si Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman sa among kahiwatan nga amo man ang nag-administer sa pagpanumpa sa mga opisyales. Yara man ang presensya sa mga miyembro sa sangguniang palalawigan kag apat ka mga kongresista nga Sunday 1st District Congresswoman Janet Garin, 2nd District Congresswoman Cathy Goriseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Ferginal Baron, kag nag-upod man si Uswag Ilonggo Portales Congressman James Jojo Ang nga nanumpa sa mga kahiwatan. Nahibaluan nga antes ang seremonya, naghiwat anay sang Thanksgiving Mass, agod nga tagaan sang blessing ang pagpungko sang mga opisyales. Kritika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita. This news is brought to you by Oath-taking sa mga bagong opisyales sa 5 Distrito nangin makahulugan. K5 Reggie De Mayo sa report. Mga ka-K5 nangin madinalagon kag matawhay ang formal nga pagpanumpa sa nga bag-o kag mga re-elected official sa 11 ka banwa sa 5 Distrito sa isa ka special nga oath-taking ceremony. Lakip sa mga banwa nga nagpanumpa amo ang Ahuy, Barotacvejo, Batad, Concepcion, San Rafael, San Dionisio, Estancia, Lemery, Sara, Balasan, kag Carles. Ginpasidunggan man ang selebrasyon sa presensya ni Congressman Raul Buboy Tupas bilang special nga bisita kag naghatag inspirasyon sa mga bag-o nga lider nga magserbisyo sang matinlo kag matuod para sa ila pumuluyo. Samtang naka full force naman ang kapulisan kag mga security personnel para masiguro nga malinong kag hapsay ang seremonya kag protektado ang tanan nga bisita kag opisyal. Nahibaluan nga ang mga bag-o nga opisyal ang napilian sa natapos nga national kag local election sang Mayo 12 sini nga tuig. Sa subong dako gid ang pasalamat sa mga bag-o nga lider sa bug-os nga suporta kag pagsalig sang katawhan sa diin nagpasalig sila sang padayon nga serbisyo kag paghatag sang maayo nga buwas damlag sa 5 Distrito. Kag ako naman si K5
K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. Number 1 na kita sa Iloilo, K5 News FM. Balita. Ang inig balita. Lokal. Las 6:20 sa aga, syudad sang Iloilo ginadumalahan sang mga babayi sa una nga tion. Jenny Kaoyonan sa report. Sa labing unang nga tinion, ginadumalahan sang duha ka kababaihan ang syudad sang Iloilo. Takna alas 12:01 opisyal na nga nagpungko sa elected Mayor Risa Treñas sa diin siya man ang nakakuha sang pinakamataas nga boto sa pagka-mayor sa history sang Iloilo City. Samtang sa pagka-vice alkalde, nagpungko naman si Love Baronda sa diin gintalosan si former Vice Mayor Jeffrey Ganson kag si Love Baronda man ang labing una nga Vice Mayor nga babay sa syudad sang Iloilo. Nahibaluan nga maragtas ang pagpungko sa duha ka opisyal bungod sa labing una nga tion, lunsay babay ang leader sa Iloilo City. Sa karon, prioridad sang duha ka mga bagong nga leader sa Iloilo City ang mapasangkad ang mga proyekto kag programa kag mga serbisyo para sa mga Ilonggo sang Iloilo City. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kaoyonan na para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang inig balita ang ginatutong sa inyo sa Pasalig ni Iloilo City Mayor Raisa Trañas Chu nga iya ipatuman ang open door policy ukon bukas ang iyang opisina sa mga empleyado kag tanan nga luyag magpangayo sang bulig sa iya. Suno sa alkalde pareho sang tinaligdan nga administrasyon, bukas gid ang iya nga opisina bangod nga hindi siniluyag nga mayaras sang tawo nga nagahulat sang dugay sa iya. Apang hingyo sang natungdan apisa sang open door policy, hatagan man ini sang tion nga makakaon bisan 15 minutos lamang. Luyag pa sang alkalde sang suporta kag pagpasalig o kung pagsalig gikan sa tanan nga empleyado sang City Hall sa iya pagpungko bilang bago nga alkalde sa Iloilo City. Las 6:22 na sa aga, nagpungko na bilang alkalde sang vice alkalde sang syudad sang Iloilo si Vice Mayor Lady Julie Grace Linaugo Baronda. Alas 12 kahapon sang udto June 30, nagpadulong si Baronda sa Legislative Building sa kilid sang Iloilo City Hall kaupo ng pamilya kag si Councilor Sin Mabilog. Ginatugyan ni Mr. Francis Cruz, SP Secretariat, ang liabi sa opisina sang Vice Alkalde. Mainit nga ginabi-abi si Baronda sa iya mga sumalakdag, staff, kag ipan pa nga mga pumuloy sang syudad. Umpisa subong nga adlaw Miyerkules, naga-preside si Baronda sa session sang Iloilo City Council. Sa dugang pa nga balita, Local Police Major Lailin Sensil, bago nga spokesperson sang Police Regional Office 6. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, may rasang panibagong spokesperson ang Police Regional Office 6 epektibo Hunyo 30. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ginpahayag sini nga siya ang gintal-usan na ni Sensil nga Chief Plan sa Regional Plans and Strategy Management Division. Suno pa kay Solis nga magasaylo naman ini sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Samtang dugang pa ni Solis nga ang pagbaylo nila ni Sensil ang kabahin lamang sang ila career advancement sa tagsa nila ka posisyon. Nahibaluan nga si Solis ang nagpungko bilang spokesperson sang PRO6 sa sulod sa isa ka tuig kag 3 ka bulan sa idalom sang liderato ni anay PRO6 kag sa subong PRO Calabarzon Regional Director Brigadier General Jack Wangki. Mayara kita bagong spokesperson diri sa Police Regional Office 6. Siya magbudo sa ako, no? Si Police Major Lailin Sensil. Magali ni siya sa Regional Plans and Strategy Management Division diri sa Regional Headquarters ng Police Regional Office 6. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Tired All the Time? Las 6:24 sa aga, CEO kag presidente sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Dr. Amel Itang Uy, ginpasidunggan sang Philippine Coast Guard District Western Visayas. K5 intern Ella Latoza sa report.
Nakabaton sang pagkilala ang Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines nga si Auxiliary Captain Ramel Itang Uy gikan sa Philippine Coast Guard District, Western Visayas. Kadungan sang ila ika-42 nga founding anniversary, Hunyo 30. Ini ang bilang pagpasalamat sang talatapan sa mga nanginbulig kag kontribusyon ni Auxiliary Captain Uy sa nalain-lain nga mga aktibidad amuman ang mga programa sang PCG. Ang nasambit nga pagpasidungog ang ginbato ni Network Architect kag PCGA 1308 Squadron Auxiliary LCDR Rostan Abellana. Awarded to K5 News, Auxiliary Captain Ramel Joy PCGA, Subiri Auxiliary Lieutenant Commander Abellana, Philippine Coast Guard Auxiliary. Suno kay PCG DWV Deputy Commander Richard Gura, dako ang papel sa mga stakeholders sa paglabot sa misyon, amuman ang mandato sa ahensya nga proteheran ang mga kadagatan amuman ang kabuhi sa katawan sa tion sa kalamidad. Ini si K5 Intern Maria Ella Latoza para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Tulong sa inyo sang DTX. Sa tubungan Iloilo, pamilya Tabanda nagahingo nga padayon nga pangamuyuan ang kalag ni Candy. Kag K5 intern Lorraine Hegonia sa report. Mga K5, padayon sa gyapon ang pagpanawagan sang pamilya ni Candy Tabanda nga padayon nga pangamuyuan ang kalag sini matapos inigin sexual abuse kagin patay sang sospek nga si Aljon Halbuna sang nagligad lang nga Hunyo 17, 2025 sa ila mismo kaugalingon nga panimalay no sa Ingay, Tubungan. Emosyonal ang pamilya, ilibay na gidang iloy nga si Fe sa lubong ni Candy Tabanda, Hunyo 30, 2025 sa Tubungan Municipal Cemetery. Mensahe naman ka iya nga magulang nga si Isabel nga ila pagahimuon ng tanan agud makuha ang hustisya para kay Candy. Nagpahayag naman ang amay nila nga si Rene nga tuman nila kapalangga si Candy kung sa diin ang ulihi nga mensahe para sa iya nga agot nga anak nga tayo yun lang nga panglakaton sa piyak nga kabuhi kag hindi na magbalik. Nahibaluan nga preso na ang sospek nga si Halbuna sa Tubungan Municipal Police Station kag nagapangatubang sa kaso nga rape with homicide. Ini si K5 intern Maria Lorraine Hegonia para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Las 6:27 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, kaga daw masuka ka, tumar na DTX 500. Probinsya sang Iloilo, hindi pa hilway sa peligro nga tuga sang dengue. K5 intern Donna Tabuga sa report. Ginhatagan sang emphasis ni Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinion nga wala pa nahilway ang probinsya sang Iloilo sa peligro nga tugas sang dengue. Suno sa doktor, padayon niya nagataas ang kaso sang dengue kag nagdamo man ang mga banwa kag mga barangay nga may clustering of cases. Dugang pasang natungdan, isa sa mga nangin contributing factor among pag-inulan sang nagliligad nga mga semana sa diin sampat gid ini agud magbreed ang mga lamok nga carrier sang dengue virus. Bangod sini, padayon nga nagapanawagan ng Iloilo Provincial Government paagi sa IPHO nga padayunon ang ginahimo nga dengue measures kag ululupod nga lampuasan ang dengue sa probinsya. Karon padayon gihapon nga nagahimo sang dengue measures ang Iloilo City Provincial Government ang agud nga matakda ang padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue. Ini si K5 Donna Tabuga para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Padulong sa inyo sa Sa Tigbawan, lalaki ginpulihan sang kastigo, patay. K5 intern Elmer Savles sa report. Ginapanindugan ni Roger Garcia, 31 anyos, nga ginpulihan sa putis ang 8 kalalaki sa namatyan, ang iya pakaisa nga si Robert Garcia, 45 anyos. Si Robert ang nasapuan patay malapit sa sapa pasado las 8 kainasang aga, Hunyo 30. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Roger, ginpahayag sini nga last 10 kagabi isang naghapit sila sa namatyan, sa di nag-inom-inom pang iya pakaisa upod ang mga tawo sa lugar. Dugang paniya, samtang nagakinadlaw-kinadlaw ang mga ini, hinaligid lamang
nga ginbutong ang iya pakaisa ka ginpulihan kastigo sang 8 ka mga tawo sa diin wala sang bisan sino nga nagapatunga. Naglakat sila pauli sa diin suno kay Rogie ginagubay pa sining iya pakaisa kag sang nag-abot na malapit sa sapa ginsiling ni Robert nga hindi na ini makasarang. Ginbayaan ni Rogie ang iya pakaisa agud magpangayo sang bulig bangod hindi sini masarangan ang kadakuon man ni Robert. Samtang masanag ukon aga naging pangita si Robert tungod base kay Rogie hindi sini madumduman ang porsyon kung sa diin niya ginbili ng iya pakaisa kag hindi niya sa unado ang ila ginlakturan. Hibaluan nga may hanog sa liog ang biktima sang ini ang nasapwan sa lugar sa diin man ginbilin sang iya pakaisa. Sa karon, isa pa ka palamang kutanon kung anong motibo sa nasambit nga krimen. Report gikan sa Bugasungan, Tigbawan, Iloilo, ini si K5 intern Elmer Sable para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. DTX sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa kaangot nga balita lokal, ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay ni Robert Garcia, 45 anyos ang edad, residente sa Barangay Danao, Tigbawan, Iloilo, na nasapuan patay malapit sa sapa sa Barangay Bugasungan, Tigbawan, Iloilo kahapon sang aga. Suno kay Police Captain Alfred Mansoy, Officer in Charge ng Tigbawan Police Station, maihanog sa liog ang biktima sa hindi pa matumod nga rason kung balagin sumbag o kung ginkuga. Base sa testigo, kapakaisa sang biktima, ginsapote ini sang 8 ka mga lalaki sa himatayan. Kag sa nagpauli na sila, nabulayan na ini sa paginhawa. Kag masakit ang liog. Ginbilin na ini sang pakaisa sa portion sa din sa nasapuan, kaya nagpangayo sang bulig apang pagkaaga. Ipangita sa rason nga hindi na matutulan sa pakaisa ang iya mga kaupod. Dugang pa sang polis, hindi pa matumod ang gikamatay sang biktima. Kaya ginausisa ang matuod gid nga motibo sa krimen. Sa dugang pa nga balita lokal, nagkarambola ang 3 ka mga salakyan sa Barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo sang Hunyo 30. Base sa pagpangusisa sang K5 News Team, nagpondo ang isa ka pick-up kag nagasunod sa likod sang taxi bangod nagatabok ang isa ka estudyante. Wala naman natalubangdan sang SUV nga nagpondo ang nauna nga salakyan, rason nga nabungguan sila ang taxi kag nagbunggo naman sa pick-up. Nakaangkon sang minor nga pilas ang sakay sang taxi kag nagpangako naman ang driver sang SUV nga buligan ang galastusan. Las 6:32 na sa aga, magpaligo manghapon, Klinika DTX Beauty Soap with Ampalaya Leaves para sa mahamis nga kutis. DTX Beauty Soap kag para wala ang sudang ilok, Klinika Deo Fresh. Balitang Regional. Sa Bacolod City, lalaki nga nasalaan aswang gintiro. Roberto Gakit sa report. Isa ka lalaki ang nasalaan nga aswang ginluthang sa may Bacolod City. Yaring aton sini nga balita nga gintutukan. Tungod lang sa masakit nga panulok, nagunahuna ang sospek nga aswang ang lalaki amukon nga gintiro niyang biktima nga nagabaliga sa Tiangge sa Abada Skyview sa Alegre, Bacolod City. Ang sospek amo si Roberto Ramos, 52 anyos, samtang ang biktima amo si Rudy Hisuan. Sunod sa sospek nga naglabay ini sa Tiangge sang biktima kag nakita niya kuno ang biktima nga malain ang tulok sa iya kag nagdako ang iya mata. Pila ka segundo nakaligad nagsakit kuno ang tiyan sini kag wala duwa-duwa nga ginlutang sini ang biktima. Gindala sa ospital ang biktima kag padayon nga ginabulong. Sa interview sang K5 News FM kay Police Captain Dax Santillan, ang hepe sa Police Station 7, nga nagpalagyo ang sospek ang nagpatigayo ng pulis kag hot pursuit operation sa mga ini kag nadakpan ng lalaki sa iya balay sa Purok Kabugwason, Mansilingan. Nakuha sa sospek sa iya posesyon ng 45 kalibre nga pusil kag mga sachet sang shabu. Ang lalaki ang sospek man sa pagbuno sa isa ka adlaw sa Kabugwason, Mansilingan. Sa exclusive nga interview sang K5 sa sospek, gapanindugan gid ini nga aswang ang biktima. Upod kay K5 Martin di maisip sa patrol. Ako si K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Sa Antique, mga newly and re-elected officials formal na nga nagpanumpa.
Ka K5, Eileen Rose, Magbanwata Rojas sa report. Formal rin nga nakapanumpa sa tagsananda ka pwesto ang mga bago kag re-elected officials sa kang probinsya kang Antique. Kahapon nga adlaw, June 30, 2025, ginpatigayon ang inauguration kag oath-taking ceremony nanday Congressman Antonio A.A. Ligarda Jr., Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojoang Jr., Governor Paulo S. Xavier, mga sangguniang panlalawigan members, 17 sa 18 ka mga mayors, vice mayors, kag sangguniang bayan members sa Antique. Nangin guest of honor and administrating officer kang among nga seremonya si Antiqueña Senator Loren B. Ligarda. Sa nangin mensahe ni Senator Ligarda, gintamyaw kag ginapanginbulahan ng mga lideres na hindi lamang ginpili kang balota kundi gintugruan kang pagsarig dengeg kag handam kang bilog nga probinsya kang Antique. Suno kay Ligarda nga hindi lamang dia adlaw kang pagpanumpa kundi pagpanumpa sa bilog nga probinsya, panibago nga stage, panibago nga paglaem kag panibago nga handam para sa Antique. Kag balita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique, ka K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampiyon nga mga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas ang kampiyon nga estasyon. K5 News FM. DTX 500. Las 6:36 sa aga sa Mindanao, lalaki nga libagon magkanta, gingulot ang liog kay Buscaino sa report. Nilaslas ang leeg ng isang lalaki dahil sintunado sa Look, Villanueva, Misamis Oriental. Kinilala ang 43 anyos na biktima na si Alan Daili, binata residente ng Banban, Villanueva. Arestado naman ang 23 anyos na si Aldrin Kabungkal. Ayon kay Villanueva MPS Deputy Commander Lieutenant Ronnie Donasco, nag-inuman ang dalawa sa Look bago pa nangyari ang krimen. Habang kumakanta ang biktima ay na bad trip umano ang suspect sa boses ng biktima, kaya't kumuha siya ng sanggot at nilaslas ang liig ng kanyang kaibigan. Natagpo ang patay na lamang si Daili na nakatihaya sa ibabaw ng lamesa na pag-alaman na magkasama rin ang dalawa sa trabaho. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM 500. Kapin 7 million pesos nga balor sang marijuana ginguba sang PDEA sa probinsya sang Kalinga. Ka K5 Ruel Tarayaw sa report. Sinira at tuluyang winasak ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang nasa 6.9 milyon pisong halaga ng marijuana sa isang malawak na plantasyon sa Barangay Lokong, Tinglayan, Kalinga. Magkasanib puwersang sinalakay ng PDEA Cordillera Administrative Region, PNP Drug Enforcement Group at Car Police Regional Office ang 2.3 hectares na marijuana plantation sa naturang lugar. Winasak ng mga otoridad ang nasa humigit kumulang 34,500 na fully grown marijuana plants na may tinatayang standard drug price na 6.9 million pesos. Ayon kay PDEA Car Director Charlene Magdurulang na ang matagumpay na operasyon ay bunsod na magandang kooperasyon ng komunidad at mga dedikadong otoridad. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginatulong sang DTX 500. Ginduso ni Batangas 1st District Representative Leandro Ligarda Liveste ang hagna nga National Student Allowance Program Act sa Kamara. Ang hagna nagatuyo nga mahatagan sang 1,000 ka pesos nga allowance kada bulan ang tanan nga estudyante sa bugos nga pungsod. Halin sa kindergarten pupils subtum sa college students ang posible makabaton sa allowance, pananglitan nga manginlayi na ang among hagna. Si Congressman Leandro Ligarda Liviste. 1,000 pesos per month per student sa buong bansa. Ang estimate po ay mahigit 27 million ang mga estudyante sa Pilipinas ngayong bagong school year. Kaya pwede po natin i-multiply 27 million times 1,000 times 10 months in a school year. At ang masasabi ko po ay ito.
Ang edukasyon ay isang bagay na halos lahat naman po tayo dito sa Kongreso ay naniniwala dapat suportahan pa ng ating pamahalaan. At ang minsan nagiging hadlang para sa mas malaking budgetary allocation para sa edukasyon ang delivery ng budget or suporta sa mga eskwelahan. Kaya naisip ko natin ang isang mabilis na aksyon ang pagbibigay. Sa dugang pangabalita, national ginanonsyo ni Senator Risa Hontiveros nga magapasaka siya sang reklamo sa National Bureau of Investigation kon NBI batok sa mga tawo nga nagapalapta sa video ni Michael Maurilio kon alias Rene nga ginapahayag kinbayaran agud nga magtestigo batok kanday kibuloy anay Presidente Rodrigo Duterte kag Sara Duterte. Ginpanginwala naman ni Hontiveros ang mga akusasyon kag ginpahayag nga fake news ang witness tampering ang video sa diin nagpresentar siya sang mga ebidensya nga nagapamatod nga voluntaryo ang pagtestigo ni alias Rene sa Senado. Kung madumduman si alias Rene ang nanging testigo sa Senate hearing sang Pebrero 3, 2023 kung sa diin ginsaysay sini ang ginabuso siya sang pila ka mga miyembro sang Kingdom of Jesus Christ kag inikibuloy kag iya magipahayag nga nakita sini si President Rodrigo Duterte kag Vice President Sara Duterte nga may dalang posil sa ginbisita si Kibuloy. Las 6:41 na sa aga, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Napulo tubtob 15 katuig pa antes makasugod ang Pilipinas nga makaproduce sang langis ka gas gikan sa reserve sang pungsod malapit sa Bangsamoro Autonomous Region in Masle, Mindanao kon BARM suno sa Department of Energy. Sang tuig 2024 nagsugod na nga magbaton ang Department of Energy sang mga bid para sa petroleum exploration sa tatlo ka gin-designate nga lugar sa Cotabato kag Sulu Basins. Suno kay Department of Energy Director Rino Abad, maumpisahan na ang mga kontrata para sa mga proyekto nga ini kag ang Mindanao ilabi na ang mga lugar nga nagaatubang sa Malaysia kag Indonesia. Subong man ginpahayag ni Abad nga malabutan pa sang 5 katuig para sa exploration phase kag dugang nga 5 katuig para sa development antes mag-umpisa ang production. Sa katapusan nga balita national ginpahayag sang Philippine National Police kon PNP nga dako ang posibilidad nga makabaton sang compensation ng 81 anyos nga lalaki nga naaresto bangod sa mistaken identity. Sunod kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa press briefing sang Lunes nga may aras sang lagi sa pungsod nga naga-compensate o nagabayad sa mga tao nga sala ang pag-convict. Dugang pa ni Torre nga ang kantidad sang i-compensate o kung ibayad ang nagabase sa desisyon sang korte. Sangit pamangkot naman si Torre ang sasala nga pag-aresto sa tigulang. Ginpahayag na lamang sini nga i-check pa sang PNP ang mga detalye angot sa insidente agod nga makapagawa sila sang official statement. Las 6:43 na sa aga. D3 Bio. Inatrangkaso ka may fatty liver ka kidney stones. Tunawon ina sang D3 Bio. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Gaza, ginpabaskog pa sang Israeli military ang ilang pagbomba sa Gaza matapos magpagawa sang bag-o nga evacuation orders ang Israeli military kahapon. Samtang naghanda naman ang mga officials ng Israel para sa mga paghambalanay sa White House na tuwi sa possible ceasefire. Nahibaluan ang mga bago nga airstrike kag operation sa naminhan sang Gaza nagtugas sa malubha nga kalitan sa mga komunidad kasunod sang mass evacuation orders. Sunod sa mga residente, nagapadayon ang pagpambomba sa Israeli military sa mga eskwelahan, mga balay, kag iban pa nga mga lugar sa mga civilian sa riyon. Sa katapusan nga balita international sa Tanzania, patay ang kapin 40 ka tawo matapos magbungguanay ang duha ka mga bus. Nagluntad ang insidente sa Sabasaba
sa Kilimanjaro region kung sa din base sa investigasyon naglupok ang ruweda sang bus kabangdanan nga nadulan sang control ang driver kagin bungguan sini ang kasugata nga bus. Gindala naman sa ospital ang masobra 30 kaiban pa nga napilasan sa amo nga insidente. Nagpalabot naman sa nga pagpakigunong si President Samia Suluhu Hassan sa mga pamilya sang napatay nga mga biktima. Las 6:45 na sa aga, mga ginikanan, lola, lolo, at iyo kag tiya, mga inablos no, apo or bata, antes magpadulong sa eskwelahan subong aga, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. Sa mga nag-edad isa katuig, hasta 15 anyos sa mga dalagita kag solterito. Mighty C Syrup for Kids. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500, 1 calamansi juice powder kag Mighty C. Umbisala sa subong aga nagnubo ang presyo sang petroleum products. Ang gasolina nagnubo 1 peso and 40 centavos kada litro. Samtang ang diesel kon krudo nagnubo sang 1 peso and 80 centavos kada litro, kag ang kerosene nagnubo 2 pesos and 20 centavos kada litro. Sa reference rate, 56 pesos and 58 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 79 pesos and 62 centavos ang Jordanian dinar, 39 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 68 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 20 centavos ang Hong Kong dollar, 70 pesos and 86 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 33 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 35 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 99 centavos ang Australian dollar, 150 pesos and 4 centavos ang Bahraini dinar, 184 pesos and 14 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 8 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 17 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 73 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 40 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 38 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 88 centavos ang Chinese yuan, 47 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 32 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 89 centavos ang Denmark kroner, 66 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 38 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos ang Mexican new peso, 34 pesos and 27 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 63 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 17 centavos ang South African rand, 5 pesos and 98 centavos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 94 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 52 centavos ang Venezuelan bolivar. Las 6:48 sa aga, blessed morning kay Sir Warlito Nalaunan, Pamilya Montero kag Nalaunan, Pamilya Lumaga sa Miagao, Iloilo. Pangapin na kamo ha, DTX Coffee Mix. Ma'am Violeta Padrones Joso, Sir Saldi and family. Kay Ma'am Lorena Bilhira Joso, kay Sir William, Mama Idang Bernil sa Barangay Patag, Barotac, Nuevo Iloilo. Good morning also kay Ma'am Eden Bayas, Sir Roger Bayas sa Salihid, Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Danilo Bayuran, Mami Buday Abilieto, kay Ma'am Joy Ann Kamarig. Kumusta na kamo spiritually? Ma'am Ninfa Tahala, Remia Panes, Ma'am Gemma Cristalis Sumido, Jerlan Sumido, Marisa Kagjerisa Sumido, Ma'am Marjorie Cabalonga sa Santa Barbara Public Market, Sir Michael Blasi Celis, Rogen Labordo, Pastor Bobby Iriman, Mami Mi Catalunya Iriman, and family sa Taft Tapas Capiz. Tumar na kamo ha, DTX 500. Ma'am Maricel Casiple, Sir Arnel Elevensone, Sir Eden Silorio,
Ma'am Annalise Salvadico Celorio. Kag mga warrior niya dira sa Kalduhan, Sizzling Restaurant sa Santo Domingo, Arevalo, Sir Philip Lois King. Ma'am Rose Cabangalimbagi. Sir Glenn Celestre, Ma'am Raquel Bicudo Celestre. Leo Lacson Espera Hernade sa Pototan, Ma'am Gemma Montaño Caluyo, Beth Idar Lilia, Sir Arturo Lilia sa Maspasan, Kalinog, Iloilo. Tomarna B3 Bayo, John Brits Noquera, Sir John Brits Noquera, Ken Shine Llorca, Sir Ken Shine Llorca, ka mga tricycle driver sa Balantang Haro, prayer si Tamol Gikamo, para likaw sa disgrasya, likaw sa balatian, kag magtumar sang DTX 500. Sir Joseph Solomon Pama, Sir Joseph Solomon Pama, Ma'am Leia Asistido Alarba, Vice Mayor Elicer Chavez sa Pasig City, Sir Eric Monterosa Gose, Sir Eric Gose, kay Sir Eliseo Biroy Gose sa Davao Haniway, belated birthday greeting sir sang June 28. Good morning also kay Pastor Ramonito Ningning, kay Robin Verdejo, RQB, dira sa Bons, sa Jonas Carinderia sa kilid sa Pure Gold sa Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Biboy Verdejo, kay Sir Melquisedec Verdejo, kay Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Sir Mark Baikin. Thank you kay Sir Ricky Manaay, las 6:51 sa aga. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa inampang sa basketball, abanse na sa serye ang Barangay Ginebra San Miguel batok sa sister team sini nga San Miguel Beermen sa Philippine Basketball Association All-Filipino Cup Season 50 sa score nga 190. Ginpangunahan ni RJ Abariantos ang Kings nga nagapagkit sang 24 puntos, 9 ka-rebound, kag 8 ka-assist. Nagamot man si Jaime Malonzo sang 20 ka puntos. Samtang nalutos naman nga Beermen, nagpagkit si Don Troliano sang 22 puntos, kag nalimitahan naman si Beermen superstar June Mar Fajardo nga nakapagkit sa 12 puntos gid lamang. Sa karon, mayara na sang 2-1 win-loss record nga pabor sa Kings nga nagapadayon o kung sa nagapadayon nga PBA Season 50 All-Filipino Cup Semi-Final. Ikawi ang sarcoma, isa ka makamamatay nga cancer kung may mga bukol-bukol sa lawas mo. Kadto ka na sa product center sang klinika sa kilid sang Robinson's Place Haro, sa Pasig, sa Cosmart sa Kalinog, kag sa Medao Branch. Hindi paliwala ang mga bukol-bukol sa lawas. Kung daw unusual na daw hindi kinaandan, kakonsulta ka na. Pag magtumar, DTX 500. Balitang Entertainment. Masubo nga ginbuyagyag sa publiko ng Diana Maki kag Kiefer Ravena ang pagkahulog sang ila una nga anak. Sa interview sa Fast Talk with Boy Abunda, ginsaysay ni Diana nga nahulugan siya duha ka semana matapos nila nga ginanonsyo ang iya nga pagbusong. Sunod naman kay Kiefer, nga pisar masakit ang natabo sa ilang importante yara sa malayo nga sitwasyon. Ang maayo nga sitwasyon ang iya nga asawa. Nahibaluan nga sang Marso ginanonsyo sang mag-asawa sa social media nga nagapaabot sila sang una nila nga anak, kag sang sinigid lamang nga Hunyo ginkasal ang mga ini. Sa 6:53, Mighty C, parang healthy, mag-Mighty C. Tumarka na dayon D3 Bayo, Sir Dan Calvo, Professor Louis Saldivar, Sir Jerdwin Donggor. Good morning also, Ma'am Bings, PhD. Mga loyal nato niya matagpalamati, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Marie Thelia Mercelina, Ma'am Sweet Cel Duterte, Ma'am Indy Catalan Cadete sa Singapore, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Ma'am Ningning Ilumbaga Pangapena, DTX Coffee Mix. Thank you also Sir Edmar Liquinia, Sir Jean Ray Siman, Pastor Rodney Ciudad. Good morning. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginadulong sang DTX 500. Bukahon ko anay, bugnon ko anay, akon nga palangga. Isakari Lucas! Lucas! Wake up na! You are going to school na?
Have you prayed already? Did you pray for me, Lucas? Yakadlaw gid sa K5 Alex mo. Lucas, look! How's life treating you right now, look? Is it okay? Good morning also, Pastor Ningning Berdejo. Pastor Ningning, why nako utang ha? Hindi ka na mag-songgodation. Good morning dira sa Jonas Carinderia, Sir Mark Baikin, Sir B-Boy, Ma'am Sharon, kay Sir Milky. Why nako utang ha? Sa kilid sa Pure Gold sa Barotac Nuevo, namitya daha, barato, limpyo. Sa Pakistan, isa ka Pakistani national nga si Satar Baksh nakapinsar sa pagtukod sang kaulingon nga coffee shop business gamit ay nga ngalan. Magluwas sa paggamit sa iya original nga ngalan nga Satar Baksh Cafe, nag-imo man siya sang logo nga kaangay sang bantog nga coffee shop nga Starbucks bla. Ikaw di pa Starbucks ka. Pero gakiwi ng imo bulsa. Apang ang kinalain lamang amo nga ang iya mismo itsura, amang iya ginbutang sa ato nga. Bangod sinigin kasuhan siya sang Starbucks. Apang bugos nga kumpiyansa nga iya ginpanindugan nga iya ngalan. Ang gingamit kag iya guya, ang iya ginbutang sa logo sa iya nga coffee shop. Ginpamatian siya sang korte kag ginpaboran kag ginhatagan sang kinamatarong na magpadayon sa pag-operate sa iya nga coffee shop business. Sabi mo kung ano ang nagpadaog sa tag-iya, naway makadulot ang kaso sang Starbucks. Kay ang itsura yan ni Satar Baksh, B-U-K-S-H. May bungot ha? Bangod sa bungot, nakaluwas siya sa kaso. May balo ka kon ilogon mo ni ginatawag ni sa gani attorney, ano gani tawag sining kaso mo kon gailog ka sang logo or ga kopya ka sang may copyright nimo. Ano tawag ni sa attorney? Attorney, you're going there? See you in Congress. One of my staff. Ano ganini bot silingon sina? Plagiarism. Gina-plagiarize mo, gina-irog-irog mo. Ang ginimo sa iban. Grote bangod sa bungot. Nakaluwas si Satar. Akon gani mapatindog mangkokwan ang Ted's new timer batsoy. Ano sabi magngakig? Kay ngalan ko ginman niya si Ted. Ay ka maugtas lang kamo. Bien Diaz, good morning sir. Ma'am Remia Panes, Marborca, Joy Ainaga Arquisa, Abnel Elevensoni, John Bridge, Lilia, kay Ma'am Beth Idar Lilia, Pastor Bobby Riman, Pastor Aldren Birey, Bebot Soloso, Jean Ray Siman, Cheryl Borgosta ng Gonan, Nikki John Gintivano sa Lopesa, Ramilin Bilbao Camariosa, Rick Mapa, nating waan ko ning lawagon tanan kay kabalo ko gasunggod kamoy. Pero hindi ko gitanan kamo pahalipay bangod kay limited oras ko. Isugid ko permi ang imo pagkamatarong kay ang mga gusto maghalit sa akon nahuyan kag nagsalasala. I will talk to others all day long about your justice and your goodness. For all who try to hurt me have been disgraced and dishonored. Psalm 71 verse 24. From eternity to eternity, I am God. No one can oppose what I do. Halin pa sang una, ako na ang Diyos. Wala sing may makapalagyo sa akon mga kamot. Wala sing may makaliwat sang akon mga ginahimo. Isaiah 43 verse 13. I alone am God. There is no other God. There never was and never will be. Ako lang ang Diyos. Wala na sing iban pa nga Diyos nga nag-una sa akon, ukon magsunod pa sa akon. Isaiah 43 verse 10.
This is the Word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sir William Sapanta, kay Mama Gingging, Rans and Angel, Tabski, Javiliana Diaz, Ma'am Ningning Ilumba, Pastor Bob, Sir Alan, Sir Dan, thank you sa inyo pagpamati. Ang oras alas 6:59 sa aga, oras tulong sang DTX 500 Clinica Spore Biotics kag 1 Calamansi Juice Powder. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kaga ko naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo.